Mga ka-K5 sa Banwa sa Baratak Nuevo, magkapares nga mag-utod, nagkinagamo kay naghabuyanay isang pinggan. Isa ka bystander na igo pilason. Nagkinagamo ang duwa ka pares sa mag-utod, kag naigo naman sa pinggan ang itsura sang bystander. Ining nagnuntad sa may barangay Poblacion Baratak Nuevo, Iloilo, kaagahon sang Hunyo 9. So kay Police Captain Cedric Cruz, ang hepe sa Baratak Nuevo Municipal Police Station, naganakat ang duwa ka mag-utod nga babayi nga sanday alias Nene 18 anyos, kag alias Tata 15 anyos. Samtang nagakao naman ang isa ka pare sa mag-utod nga sanday alias Junjun nga lalaki 16 anyos kag alias Bebe 14 anyos. Sandig sa investigasyon, sang naglabay ang mag-utod nga babayi, nagwa si alias Junjun, kagin pamangkot si alias Nene kung kilala bala sini si Chelsea, rason sang kinagamo angot diri. Sa naghabuyan ay isang pinggan ang magtimbang nga kampo na igo ang bystander nga lalaki sa itsura kag nakaangkon sa pilas nga wala man kuntani isang kangtanan sa mga ininaway. Sang aga sa nasabit nga adlaw, nag-atubangan ang duwa ka pare sa magulutod sa barangay kag nag-ariglohanay. Samtang ginahibalo pa sang pulis kung magapasaka sang kaso ang naulamid. Klase lang in-approach nung isa sa mga na kumakain doon sa Mama Eds na 16 years old. Approach na may tinanong kung kilala ba daw ko si itong isang certain na Chelsea. Then tapos ng pagtanong na yun, sinagot ng itong nag-report sa atin na hindi nila kilala. Kag sa karon mga ka-K5 para yun pa nga ginabulong sa ospital ang bystander. Kag sa karon mga ka-K5 para yun pa nga ginabulong sa ospital sa Baratak Nuevo ang pilason nga bystander. Balita nagikan sa Banwa sa Baratak Nuevo. Ako naman si K5 Aaron Refollo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.